GM, may nga Ay mo. mga programa. Salamat gisa time. Ma'am, kumusta do? May series of meeting kita last time, but interested ko makabalo kung anong latest na monitoring ninyo in terms sang supply na nga nga gin-inject na sa linya sang Basiwa Prime. Nag-improve gid man sumong ma'am based on your monitoring. Yes, Action Art. In fact, ang aton nga production nag-increase gid man no because of nang damo man nga mga factors. Una, naka-inject sa aton ang bukal-bukal nga mayara kita nga average subo nga 2.4 million liters a day. Ulan-ulan na nag-increase man ang production sang aton nga BBWI. Okay. So may mga 1 MLD kita nga na-increase at the same time ang well optimization nga effort ni Prime Water so nagakadako gid sang bulig. So overall may mga 6 MLD kita nga nadugang sa aton nga production 6 to 7 na average million liters every day nga nadugang. So plus pa nga may ara kita nga gin-interconnect nga Forbes Hill nga nang sang nagligan lang gid nga sinimana no na aton nga interconnect. So subong medyo nabatyagan tagid man nga dutay na lang ang reklamo as far as the water is concerned. May mga areas nga improve gid man like ang Villamonte, ang Villa Angela, portion bisang Eroreco kay may mga reports na kita nga may mga 2 PSI na nga nagasulod no sa ilang mga connection. So gid ang aton nga water distribution subong as far as our monitoring is concerned, Action Art. Aha. Pero why man ma'am sang daw major abing natabo nga pag kaguba sang linya, mga leakages, amo na nga gina-expect man bisan ang Prime Water nag-admit nga ti may mga areas kin man nga gin pang kayos lang nagligan mo. Yes, oo. So may ara gid man nga mga minor lang gid nga mga leakages inaiya sige ginaiya nga ginaobra ni Prime Water ang pagtayo sa mga leakages. Pero so far aside from brownout siguro bala nga hindi naton ma-project o kung wala sang advance information sa aton nga brownout. Medyo wala gid man subong sang major interruption sa aton nga pag-deliver sang tubig. Although sige man gihapon si Prime sang ilang well optimization amo nang medyo dako man nga bulig sa aton subong contribute 3 million liters. Okay. So far daw medyo okay ang aton nga lakat aside from the fact nga si Prime with the help also of the mayor man sige man ang ilang proseso dito sa matab-ang agod nga madugangan pagid ang aton nga tubig. So overall, kung nantawon ta from Bukal-Bukal Spring to Forbes Hill nga supply, totally ang nagsulod sa na-inject ya sa pipeline sang Basiwa Prime pila tanan GM? Kung Forbes Hill ang aton isuyahan, may ara kita nga mga average nga 2 MLD. Ang Bukal-Bukal is 2.4 ga-average sila 2.4 man MLD no. That's mga 4 plus ang well optimization man sang Prime plus minus man ang aton nga water supplier amo na siya nga medyo may ara kita nga nadugang gid sa aton nga production subong nga mga 7 million liters sa Action Art. Okay. So ining well optimization na ginahambal mo, ano ni siya ma'am? Ang ginasiling naton nga well optimization is gina-optimize, gina-maximize ta ang production sa aton nga mga wells paagi sa pag-improve sang aton nga mga facilities dira no kag sang aton nga mga equipments. So far iya ni effort ni Prime Water kag medyo kadako gid man sang bulig sa aton subong water supply. Aha.
But anong natabo ma'am? Especially kundi subong yan, hindi naton mapunggan ang reklamo sa kuryente lang Mm-mm. ginabayran nga daw pertigil ang increase. Oo. Anong epekto siniya sa mga consumers naton na may increases man sa mga ginabayran sa tubig? So far, wala gid action art, no? Mhm. From 2009, ang aton nga tubig na peg gid Japon sa 20.80 Okay. na nga per cubic meter. So even nga magsaka ang aton nga balayran sa kuryente tungod nga wala yagin approve sa board of directors naton sa Basiwa nga mag-increase si prime water ang aton yang per cubic nga balayran sa aton konsumidor na wala gid iya na apektuhan. Meaning, ginabsorb ina iya ni prime water ang tanan nga mga increases ang aton nga kuryente, kung kuryente ang aton nga pag-aistoryahan, Mhm. pero wala naton ina iya na pass on sa aton nga mga Mm. konsumidores. I see. So wala gid diya sa ginpatong, why gid diya sang natabo nga increase sa balayran. Wala action art, wala. Okay. Ma'am, lately do may mga meeting ikaw with Lua, upod si Mayor Albig, and sa meeting ninyo dira sa Basiwa Board, ano ang mga policy direction nga gin-discuss ninyo? Mostly sa aton nga ang luwa is a different story naman niya action art kay ti may ara kita ya nga open account bill nga ginatry naton nga masolve subo kag ma-reconcile Mhm. iniya sang nagdugay-dugay na gid iniya nga problema sang Basiwa way back 2006 pa ini kag Mm. ti isang ako ya nag-GM ginatry naton nga masolve ini kag tungod man sang bulig ni Mayor Albino no nagalakat na iniya nga reconciliation naton. Mhm. Ang direksyon naman niya subong niya sa nga aton niya nga board is still on proper monitoring at the same time the water security man naton ang na dapat kita ang aton balaya nga water district is ready for anything nga matabo no especially Mhm. sa aton nga tubig amo na nga ginatutukan naton subong ang ginpromesa man sa aton nga partner as far as our water production is concerned action art. I see, I see. So atong mga reklamo sing una do na nubo-nubo naman no nga sing una ang masami gina isugid kay mayor nga reklamo, lubog gid ang nagaguluwa sa gripo nyo do na ano na solve na ni siya. So far ang aton nga ang reklamo medyo nabuhin-buhinan gid man especially ang aton nga ng pagrasyon sang tubig. Mhm. May mga areas na kita nga wala ginarasyonan tungod nga gatululubod na ang mga tubig nila action art. Okay. Ang problema ya sa turbidity no although nga nagjutay siya pero wala pa ina yan naton totally na tagaan sang solusyon kay ti nang na tungod nga ti deep well pa ang aton nga source Mm. turbidity ara gid siya pero naglesen siya nagjutay gid siya action art. Ay, siya importante siguro nga sa ulihi ang gina-expect pagid nga manumduman ko sung una during mga 90s, 80s ang linya sa Basiwa kung magsalod ka pwede mo mabutang na yon sa ref mo kag mainom pa mo. So, ang problema amon asubong ginapamangkot sa iban ti san o yan mapabalik ina nga tiempo ano tinlo siya gid bala GM. Hopefully, kung mag-start na kita gamit tanan sang surface water action art, Mm. maabot gid kita dira. So, mga in 2 years time siguro, no, kahit sige-sige man subong ang aton nga negotiation, no, sa aton nga surface water. In fact, naka-close na sa negotiation man si Prime Water with BBWI sa ila injection point number 2 and that's also for the use of surface water. So hopefully ginamat-amat kita naton ang problema kag ginamatamat ginamo sa solusyon although hindi gyud siya Alas 8:48 na. Action Hotline. Tubig kabalukan tubig nagligan ni sang gapin pagid porting init. Porte ni panguna man ni nga concern sang tao mo. Ma'am, sorry ginautod ang linya naton. You were saying?
Mm. Okay na ko action art. Na medyo nagpundo na ko sang Yes, ma'am. pagkaundod sa linya. So you were saying kay na nga ginatinguan gini nga ma-deliver ini siya sa uli nga mangin potable water na gid mo na. Yes, Mm. action art. Pero Oo. sige man, kay sing una makita ko do damo blaya ang personnel sa Basiwa. Gakadto sa malinya, dason may gina-open sila nga daw may dala sila nga tester nga ginakuha sang sample sang water nga Mm-mm. dala sa inyong office da ka gina-evaluate. Sige man agyapon Mm-mm. subong. Yes, sige ina-action art kay kita maskin na si Prime Motor naga-follow gid ina sila ya sa procedure sang basiwa. So may ara gid kita yang nga mga water samples na ginapangkuha kag ginahatag naton ina yang result sa luwa kag sa City Health. So ang aton yang nga pagkuha ang samples ya for mga chemicals, for bacteriological na mga aspect ginaiya naton ubra with the Prime Motor. And kita mismo action art nagakuha man kita sang sample kag nagapa-test man independently Gani. para sa aton nga mga tubig. Kay madumduman ko pa last time to do pati ang hanggatanay to ninyo sa mainom man bla sa linya to do gindalaan ko pa to na nila sang ginbaso nga dra mainom sa gripo mismo sang Basiwa mo ti may lang gani kay pero actually siling ko ato siya nami man nga nagkalanabo to para ang improvement bala sa services kag sa delivery sang mayo nga kuwan sang tubig mahatag sa mga consumers sa GM. Yes, tanan constructive nga mga criticism naton gina-welcome ginaiya naton na action art kay hindi man kita mag-improve kay hindi naman makita kisa ang aton nga mga failures or ang aton nga mga oversights kung hindi pag-ihambal sa aton no. So okay ginaiya o galing nang medyo kayo lang tani no mga constructive lang bala nga criticism kay makabuli gid inaiya kag gina-welcome gid ina naton. Aha. Finally, siguro ma'am, ang imo na lang matugo na sa aton mga consumers diri sa Bacolod City sa idalom sang coverage or area sang coverage sa Basiwa. Thank you also for this opportunity action art no sa aton nga mga consumers. Hopefully mayo lang kay medyo nag-amat-amat na kay una man ang aton nga water distribution and wala man kita nagauntat si Prime Water together with Basiwa with our monitoring team wala man nagauntat sa pagpangita pagin sa nga paagi kung paano naton ma-develop kung ma-improve pagid ang aton nga mga serbisyo. Thank you gid action art ha. Good morning sa imo. Salamat. God bless. God bless. Action Hotline. Ang General Manager sa Bacolod City Water District, so may mga hindi manggid dalag ko no, nga nagkala damage so kung may ara abi problema sa linya, gina-expect man to nga pagsulod ang pressure